Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya ang masako subong Brayo onta siya. We have Councilor John Gamboa. Sir, good morning. Welcome to Action Radyo Bacolod, Action Brian. Yes, Sir Brian, mayong aga sa tanan-tanan nga nagapamasi, mayong aga. Aha, sige pasensya gid sir, kabalo ko may mga engagement ka this morning sa mga paglibot-libot nyo ti kampanya subong nagapapili ka vice ka mayor sa Bacolod. Pero diri kita sir, ano giblang status subong sang ining cell number 3 diri sa syudad sa Bacolod kay gahulat pa kunong IPM sang notisya kuno ka makaproceed sila. Ti kun hindi ni ma-proceed, ano din sila maula dira gyapon sa 1 kag number 2. Yes. Kay tungod nga proposal pa lang ina ang ilang cell number 3. Mhm. No, in fact may ara ina da siling ko sang isa ka plano nga kung sa diin madugang inada sila sang bakal sang duta. Kung sa diin palaparon pa din nila ang among existing landfill dira sa Barangay Felisa. Mhm. So nagpabalo na ko nga daan sa Brian ang hindi ako ya kauyon nga padayonon ang ina nga sanitary landfill open dam site Aha. dira mismo sa Barangay Acacia, Barangay Felisa. Purok Akasya, purok or sitio? Yes, Purok Acacia, Purok Barangay. Oo. Aha. So meaning ining cell number 3 nga ini ginbidding panigali sir no, way panigid ya hindi na naton magamit panisubong. Oo. Yes, wala pa na siling ko sang kwan mo approval from the city. Aha. Inilang pagbakal dugang abi expansion Mhm. sang among existing sanitary open dam site. Aha. Okay. Tikon wala pa ini nga ang hambal sa taga IPM to ga pangita gahulat na lang sila sang notice to proceed. Anong kwan sini? Anong status sini? Wala pa nagway pa na nagsulod bala sa amon nga kwan kalatapan. Aha. So pending, most probably pending na siya. Aha. So matalakay gati subong ga may session pa kamo way naman sir no? Mayara pa? Sige na until Sige lang. during election period, sige na ya every Wednesday sang hapon. Okay kay sa local kamo gali no. Ang una-una ko sa inyo sa kongreso no. So sige. Anong pero may ara naman sir no na pasulod naman dito sa konseho sir no. Ang ini nga notisya nga may amo sining alakwan subong amo sining proposal. Not that I am aware of. Ang ginapasulod, ang ginahulat ko ining aton bilang ratification kani isang ilaya nga kontrata sa aton for the hauling and for the operation management sang among sanitary landfill open dam site. Aha. Ako ay panama-ratify. Ma-end na ang kontrata mo, wala pa kasulod. Today is April, this will be the last month of the extended contract nila for 6 months malang ganito, for 5 months. Aha. January to April. Aha. So the urgent karon ning cell number 3 kay daw ga bulubukid-bukid dagin to ko ang 1 kag number 2 to kuno ho daw hindi nagid maayo kuno sitwasyon to. Councilor? Well, from the so good pa lang ang ina nga daan nga sanitary landfill violations na mo sa Yes. aton nga 9003. Mhm. Damo sa ako sa may nakita kag may natukiban na nga ay hindi na siya sanitary landfill kundi open dam site sa gihapon. So puno na iya sang violation. That's why gusto ko nga ipasara na siya kag i-rehabilitaho na Aha. kay tungod nga kadako sa minahalit na sa aton nga environment. Aha. Okay. Oo. Sir, sa cell number 3 ni may ideya ka sir kung pila ang baklanay sa na dire or pilang pundo para dire? Kadako sila nga lugar, kantidad. Daw sa 7,000 nabalaan ko? hectares ko nun eh. Pila to ka ano man? Yes. Oo. Amo pa na subong ang ginawa yan sang pila na ka mga 3-5. grupo. Aha. Kung sino ang magakapot sa pagbaligya kay kapitan ga pamalabag man. Aha. May grupo man si Mr. Horace Yap. No, amo ni siya ang IPM CDC's in consultant. Aha. So, alawig pa na, hindi na guro mabtan ni naton basi bag-o naman nga administrasyon ang magapungko. Antis na nga ma-take up. Aha. Kaya hindi na nila may ngagaw.
I see. Okay. Di amo Ang man na inagawa nila yung tuwan na ang renewal sang howling kag sang management amo na ang inagawag din nagagawag gid nila. Aha. Ang galing kiti, okay naman ni daw ratification naman ang kulang sini sang howling kag management, di ba? Yes, yes. Aha. So, hopefully, mas mapasulod na nila sa aton by tomorrow, Aha. Wednesday. Basta nga gawon man ni balang cell number 3 kay Wala na. Hindi Wala na, no chance. May na chance, No chance, ano. oo. Sir, diri kita, sir, ano? Hambal sang IPM, howling and management bago talagin mention, ano, meaning hakot kag sa pag-manage dito sa sanitary landfill abi. Talking about segregation. Pila na ka dekada ang sa Bacolod Bacolod is Bacolod, dako man kwarta, billionaire kita, pero nga daw kapigaw gid di tagin mahimo ining segregation. Ano gid ang pinaka problema nga nakit-an mo diri, sir man? Implementation, mekanismo, anong sitwasyon, sir? Okay. Ang nakita ko daya Sir Brian amo ni. Wala gin patuman sang barangay bulig abi sa local LGU nga makapatukod siyang MRF, Material Recovery Facility. Okay. Kay under sa Solid Waste Management Act na dapat ang mga barangay should create their own MRF kay tungod na una hakuton nila ka sang barangay kaga ang basura na segregated na at source tani Aha. dapat Yes. kag dito na i-segregate sa MRF kaga ang obligasyon sang howling kundi residual waste na lang yang hakuton nila. Yes. So, nasipad-sipad na ba ang kutob-tub-tub na makwartahan nila. Kag ang kwaon niyang residual waste na lang, waay na gina-implementar down to the barangay level. So, obligasyon inayas, yes, that is correct, yung obligasyon inayas ang local government unit, kay sila ang numero uno gid nga responsable for the implementation kag sang enforcement sang siningalaye. Aha. So ang basulon, yes, should fall directly to the local government unit. Aha. Okay. Tina-mention mo barangay. Ti kon si barangay hindi pagkutihon sang alkalde abi o kung sino dang salaligan sa alkalde ti ng barangay gusto do pawala na malang na gani man councilor, ano? Yes, because na ginatagaan na sila sang kwan ang syudad amo nang naghatag sa ila sang budget. Amo nang naghatag abi sa ila man yang nga solid waste management funds. No, kaya every time nga may collection kita sa aton nga garbage fee, ginapartidahan ina ang barangay. So, kita gid ang LGU gid ang maga-enforce ina. Ining ginatawag naton nga proper segregation, collection, transport, storage, treatment, kag disposal sang solid waste diri sa syudad sa Bacolod. Aha. So LGU and the LGU should enforce the barangay to implement it below sa ilang mga katawhan sa idalom. Aha. Tikon LGU, sinong salaligan sang mayor sa Bacolod DPS. Amo na bilihogan yung DPS. Abi check nyo na yung barangay. Oo, damo na be. That is correct, Sir Brian. Ang DPS ng muna ko, ang departamento nga dapat magabantay kag mag-implementar. Yes. Subong may IPM ga panghakot, ano na lang ang trabaho sang DPS? May iban pa mas lagi na trabaho, sir? Monitoring amo na. Dapat because may kontrata kita sa ila mo. Do ang DPS kung tani dapat ang maga-monitor ka kung tayan may violation o kung wala. Do sila man lang siling ko ang tapal gani kag nagapanabon sang violation sang IPM. No? Correct na. Kaya nagabisita ko to mo. So, dapat obligasyon na iya sang syudad nga ang kaungdan sang aton nga kontrata sila dapat ma-implementar gid. Sir, kuhan mo inang si Councilor Carl Lopez gani committee on sa ano man siya no, sa waste man siya no, environment. Yes, environment and ecology. So iyan na komitiba ang pag-maintain kapag pangakot sa atong basura. Isa man da sa nga makatutok abi kag although nga hindi way gid man siya power gid nga magpang saway o kun mga ano da, pero dapat do tukli-tukli lambi nga komitiba ko ni kumusta ka mo da muna abi
Ang nako nga poder di DPS kita nimo direct ini to the office of the mayor mo si DPS galing kiti amo na. Sir, may kabudlayan gid sa segregation, Sir How, sa Bacolod, sir? Ano gid ang problema, Sir How? Ate, that is correct. Ate, una best, hindi man nagyapon siya effective kung paghakot ba lang, dululungan. Di kay pagaboy mo na doon sa ilang dam site, kasi ilang dam truck, mahalo-halo naman lang na to. No? Although may kwantita, may polisiya kita nga no segregation, no collection policy. Pero hindi mapatuman kung wala ina silingkos ang MRF. Kay Malakas Sir Brian, ang MRF na amo na to silang kota ni ang makapatuman sa segregation. Kung hindi nato mapatuman sa aton mismo nga obsaran, dito na naton to ihaboy sa MRF kag may ara kita sinato silingko sa mga dira na ganina silingko mabuhi ang mga waste pickers. Correct. Labla nagapamudyot kag naga segregar sang basura tik Malakas dito sa Barangay Felicia. Would you believe, Sir Brian, ang income sang tao to adlaw-adlaw sa pagpanguha kag pagpamudyot lang sang basura. Ang pinakadubo 500, may as high as 1,000 to 2,000 a day. Na okay. Tani kung sa barangay level pa lang, kundi ka balikan ta si Councilor John mga kaksyon, ha? Action Hotline. Nag-istorya tadi para sa ikayo sa aton sining environment mga kaksyon kag katinluon sa aton sining palibot ti ang barangay may dako gid nga papel. Go ahead, sir. Pasensya na utod kita. Yes, sir. So, kada ko gikuntani kung niara kita MRF sa atong barangay, kakadamo pag-isiling ko sa mga utod natin na mabuhi sa sining basura. Aha. May na-mention si Councilor Carl nga gapangita sa sangkumbuyuhan ko, no, nga patindog abi sang isa ka pasilidad nga magamit ining hindi madunot abi ti slingkuti san-o pa ni ayhan hulaton tagini kung asta san-o ni nga do hindi man importante ining amo sini nga bagay dapat guro ang segregation unahon talanay sir ano Dira na siya silingko matupa sa MRF. Kaya ginasegregate mo na mo. Gani, ang madunot kag hindi madunot. Kaga kung ang madunot imuon na nila composting area. Mayara na silingko sa composting area. Ang hindi yung madunot isegregate na nila sa kutob sa mabaligya nila kag makwartahan nila. So dira na siya Sir Brian matupa sa MRF gid. Dira gid dapat so, tanan-tanan. Ang ako niya nga nakita dapat the barangay should put up their own material recovery facility. Para maging madinalagon ang ining problema with regards to segregation and collection. Tukion ta naman ng barangay affairs ni kung anong ila naman ginahimo da sa mga barangay naton kay duwa kita dikita sa Bacolod. Action Hotline. Daw wa gid. Wala. Wa gid, May programa sila nagligad ato bala nakita mo nga daw hawla kad ako. Butangan lang nila ya MRF. Kita ko na. Spend bala para sa ido. Asusilin ko maluoy ka. Wa gid kulang gid kulang gid si kapitan mismo kulang gid sa pagpatuman sini, no? I don't know kung madumduman mo, Councilor, 2016 Councilor ka na sa naghihapon, ano? Kay last term mo naman gani subong, no? Yes, madumduman mo ni ang gin-propose diri sang 3rd District and Bacolod to put up ang ginatawag nga waste to energy facility bla. Kadumdum ka sa ni Councilor? Oh yes, isa kita sa proponent sina. So ano na ni sa Councilor? Yes. Wala gid ba lang nga siling ko bati ko wala gid. But dapat mululigan ina sang bilog nga mga LGU nga kaingod ka kay kilalan nila sang dako kaayo nga kuan mo nga supply of garbage. But in order for them nga maging feasible din siya. So kung mag-create kita sa Metro Bacolod, ito include sila Talisay, Bago, Bacolod, including Murcia, kundi kag magbakal kita sa isa lang kag lugar abi nga ululaan naton sa aton basura tanan-tanan kag dira may ara kitang waste to energy facilities kundi kaayo. Ako isa ako sang proponent nga kung sa diin mag-create kita sang Metro Bacolod nga kung sa diin ang ini nga problema
bululigan na lang sa mga kaingod naton man nga mga syudad, munisipyo. Anong rason sini councilor nga daw ay gid na tigayon ini? At pundo kulang or kulang lang sa nami nga inistoryahanay or basin na lakta naman ini sang hindi maayo nga pagtandanay bangon sa politika? Yes, tanan-tanan na. All of the above na. So nakita ko all of the above. Aha. Yes. Oho. Galing kayo magambal kita ya pundo. Kung magambal kita Councilor Pundo, do maidiyahan malagi na mo may kwarta ang gobyerno eh. May kwarta na na. Metro. Metro Bacolod, just like what Metro Manila is doing. Parte sa basura, na bululigan nila. Amo man tani ang konsepto balang ang aton nga tubig, ang aton nga peace and order. Nakala may magakapot na tanan-tanan ting binagid natin di naman maligar ng airport at na sa Silay. Yes, so correct. isa na lang isa ka kag-alalamutan sang tanan-tanan ng mga LGUs. That is a very good concept, Sir Brian. Gani We create a Metro Bacolod and ining aton nga issue on regarding a big peace and order, environment, water, isa na lang. May nitani mo kay ang problema sa disposal sang basura naton blama isa na lang siya balahaw. Kag amo na energy gani ang facility. That is correct. Amo nang maayo gid kun kani na hindi masuguran kay tungod nga ang mga LGUs way man dahil intindihanay. So we have to create a Metro Bacolod dokuan ba lang doon sa kay siya gid lang. Nga kung sabihin na may isa ka manager nga ibutangin na ang bilog nga mga LGUs to manage the Metro Bacolod. Amoy na siyang dugay ko nang Doon nag-propose gini si former Congressman Albi Benitez, no? Damo ni nag-propose gid sini. It was early as before during the time of Bonico. Ara na ni. May ara na po sila siyang position paper naging submit. Kasi problema sa tubig. Ang tubig ka, pato sa babaw sang kalmanimbang ang kadiya, talisay. Pwede kita katap tubig sa Murcia. Ang peace and order ta. Ang traffic management ta. Isa na lang ba? Bakit you need to understand nga nag-aalalangot na lang yung mga syudad ta mo. Correct. Kaingot. Dugay masugpunanay na lang yung mga balay di. Yes. So, muna sa silingko, isa na lang, one unified agency nga kung sabihin, amo na ang magabantay isang tanan-tanan na ng mga issue, tubig, traffic, peace and order, environment, basura. Yes. Sige. With that, sir, salamat gid sa ibang information this morning. Salamat sa serbisyo. Mabuhay ka, sir. Salamat man, Sir Brian, sa tanan-tanan nga nagapamati mayong aga. Salamat. Action Hotline.